Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broad. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palaga naman tagpalabati Region 1, mga palaga kita sa nabilin isa ka oras, 16 minutos karon nga adlaw Miyerkules Petsa 18 Sa Miyerkules na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kanadang liwat naman naton nga mangin kabuilog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team sang aton sining nga ma-correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining nga kapulisan Central Southern CAG Northern Negros. Ang aton sining matakaw dulungan oras sa kagabiyon ng aton sining nga patrol 2 crosswind patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Sa liwat ato naman nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan ang Miyerkules nga edisyon.
Samat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder, back-to-back gihapon sa aton nga piloto, temporaryo sa trono ni Action Nixon Tahom, Action Ninyo Bugina. Ato masaya nga pagbantay sa pinaka-latest man nga update sa COVID-19 sa mga balita nasyonal kag balita international. Monitoring Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Gintingob ang duha ka puwersa, Aksyon Andy Pensor kag Aksyon Eden Aboso. Of course, of the magita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri kay IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sa lakad ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang unang kabayan sa ato sa pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod, ka nagabulig balanse sang sistema sang aton sining lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhina, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian ang kakulang sang vitamins, kag minerals, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. More information ikayong lawas, dulot sa Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, babakalin nyo inisa bisan diin lang nga butika sa Bacolod, tagbilog ang probinsya sa Negros Occidental. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad, ginaduro man sa iyo sa karawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Puno sang vitamin C ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabuli ka vitamin C nga makabato sa influensya. Gani magbakal na kang magsigi-sigi inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo sa nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat, listaha para hindi ka malipat. Ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad, ginadurong man sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Oil, kombinasyon sa madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuhot kag mga panalakit sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:50 na. Una nga ba sa ato sa nga pagpangalagad, masami check ta ato sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Liwat naton nga kamustahon ang ikaduwa nga gabi. Matapos ginpatuman ang curfew for all, sana all. Amo ni ang curfew for all because sana all. Day 2. Iba doon ta sitwasyon naman iwat sa nga Metro Bacolod. Doon nag-amat-amat pagid lapat ang dalan. I mean, ang sarakyan daw medyo jutay na lang ang nagabiyahe. Both public kag private plus tricycle nga kung kaysa pasundayag mas dalan ta. No? Iba doon ta pila ka mga balay ilimnan, balay karanam 24 hours convenience store kon bala may ara pagid man bla sa lawayon nga wala nagasunod sa mando sa aton alkalde sa ginatawag nga General Community Quarantine. Yari ang patrol, observation, live action, John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action John, kamusta Bacolod? Patrol, John Piscamin. Maing gabi sa narikag sa tutunan nga mga kaaksyon ng Patrol Karon live na live kita nag-report. Dili naman kita norte na naman kita nga live sa sunod sang Bacolod. Kung Lunes kadlaw TikTok kita nagpamulyaya sa may south portion, particularmente na sa may Bacolod bago border. Karon nga gabi dili kita aksyon nagdiretso naman sa may Bacolod Talisay border north sector sa sunod sang Bacolod diri aksyon Eric. Okay, tandri na ton particular mo sa mga volunteers nga naka-standby diri lakit pero sa mga kapulisan nga diri kagati ang canopy nila particular pa ang implastar diri actually kalabanan diri nga magamit nila sa mga donation bala organ pangulam sa mga private sector. Katulad sa like for example, ano na isa Blip Motors ni Guray. ano na siya? Balik-baligya ba lang mga motor? Okay. May iya diri ang isa ka kanopi nila iya gari okay. Ang buto sa likod kanopi nga iya ka motorcycle. No, ang kanopi kita nga dako, no, bali ang tag-iya iya ka Blip Motors actually. Okay, kanopi nga dako nga gin pahulam dara sa ila. Yes, no, Okay. alos di ka damo kay diri mga ilagin pang volunteer o dagin pang donate di bala sa pilag ka mga private Donated or gin pahulam action dyan? I don't know, but kalabanan hula, paulam rather, no? Paulam ng Okay. kalabanan. Yung Iya, paulam. mga DPWH, so, Department of Public Works and Highways. Okay. Ang kanopi nila, installment na rin nila, no? Maglawas ang Karamo kanopi da, may mga lamisa, pulungkuan, ano? Yes, no? May mga lamisa dere, may duwa dere ka lamisa, isa ka long table, isa ka square table, may mga bangko man dere nga pang plastar sa kilid. I would Para suggest blang- na, pagka kumiyara sila na butang blang kwan blang ng ini blang tubi bla? may ari man sila tubig, kabalo Okay. ka ang mga nagkailain nga borders. Why abot sa bottled water na blang galon-galon nga tubi bla dyan? May ari din sila sa regular Okay. pang plastar. Kaya kung magbatol-batol, kung sa ti kaapsa bla? Oo, ka-hassle pag iri, Oo. ka-rasig lang bala. Pero kung compared to may mga lagko kada container sa tubig ka pundo, mas mayo, ang imo na naman ng kapital na baso eh. Oo, mo na lang pwede ka nang mga plastic bottle nga imnan, di mo na pagaboy. Yes, Pwede oo. mo na magamit balik-balik, no, para at least So may ara sila dala kwan tubig nga pundo. May rin sila mga tubig nga pundo. Oo. Kay napagabot naton diri gani yung pagpanagtag bala ka Aksyon Radyo Bacolod sang bulig man. Oh, ngayon pasalamat ang atong nga kapulisan sa mga borders. Gani ga pasalamat man to kay na mga pulis din nga to na wala po protection damo na gidiri nga mga pagkaon siro. Oo. Kaya mga timo sila nga importante hasta mga kamo 24/7. Ang isa ito sige pasalamat sa Aksyon Radyo wala abot sang bottled water kag ang gulugagmay to nga daw ano to pagkaon to sandwich. Ang ila gina request gid payong gid eh. Payong gid oh. Tetong gina request lang nga payong nga daw kalo daw ara na. Ara na. Ara na.
Kay kamalo ka kaina dito sa may area sang Sumag. Balo ka init daan mong may nanay kong gabi ang duty mo da pero kung ugto adlaw aga ba wag ka tag-itig ang init. Kamalo ka sir kinang concept na nga ang payong sa kalo. Dito na mong gina nakuha ko to sa may Sumag nga area. Yan eh. Kaya may isa ko to ka amigo nga pulis sa bala. Abala po ka mayo gid kay may payong. Kamong deped gani kina pwerte mo tong kalitay kay may deped kay nagabulig mong Okay. wala labot sa mga BFTV, mga personal kaiban, may mga taga taga DepEd, pag action Importante erect now. payong eh, no? Oo, po So, di pagiging na to, ang payong bala may kalapyutan. Oo. Kaya bala mas mayo pag guro komediya, guro na lang nga para hindi nakapyut para sa kalo, balang payong. Ara na. Actually, Okay. papangita gina ni NSMK na. Oo. Gin komisyon niya gin si Miles. Di ara na. Nakakita na. Pagani, ito mo itong agin, ano ko gin pa, share ko din ang information, eventually, nakapapangita. Ara At na, least boss. tomorrow morning, mabatse na naman kami. Sa naka-duty na sa aga, bala timing in action dyan. O gani boss, tiyempo na mo aga pa. No, at least kay tika balo ka maglabot alas 9, alas 10 pwerte na nakainit mo. Gatag-itin ng init. O gatakiti na ginang init actually rek. Ti dapat gina nila naman nga mayara man sila nga bulig dira. Pero karon ni gabi, abala mo temporarily importante na ka standby lang tang inyo naman nga apayong kay para hindi ka mamainit-initan. Yes. Dito may naglabay din nga canter. Ano ni ang baboy wala na ya sir. Away na ya baboy. Kaya may canter din nga kargada sa mga baboy, May- ni Goro. May karga ba? Pwede na, pasulod ko pagwa. Pasulod din sang boundary, no? Asang border. Pasulod sa city proper. Yes, actually. Ano? Allowed lang man. May check-up? Gin-check lang, no? Pero ang mga personnel, ang una nga gin-check. Oo, kay Yeah, then, right basta after- pagkaon gani pasudlon gani priority gina. Oo, no? Ang ilihawon ni Goro, wala problema. Basta dalal na sa kwan sa aton nga iliwan di. Slaughterhouse, o Goro. Slaughterhouse. Oo. Slaughterhouse, siguro madiretso, no? And karon ni gabi dre, hindi lagi naman sila karamdamo sa mga nagrabay. Kay kabalo ka, torte man karamo sa mga nag-standby dre, no? Okay. Ang katabo dre layo pa lang, meron na mga volunteers. I don't know kung din sila lang comrade ni Gorong Iban. Oo. May tagapagkulot traffic authority office. Nga layo pa lang, do Guayabla do kita ka na sa may SLEX na dito sa may Manila nga sa punta may gatag na si mo direksyon kung diin ka matindog o Okay. di ka malabay nga linya. Now, kay padatis paglabot sa punta, hindi ka na ka mo magilotok do wala no naksorek kung diin ka madireksyon may nagaulat na di mo sa punta nga mo ni Okay. ang magataya sining ang ilaman nga ginagamit na rin, no? Amo ni blang thermal scanner para tiapos na lang linyada systematic na rin ila naman nga sitwasyon. And actually, sobra bastaman ang bulig nga tingin palabot rin sa pila naton ka mga kaagson. Okay. Sa lugar nga rin mismo. Na Salamat gid sa mga pagkakit good Samaritan nato nga makauturan nga bisan paano nakabulis-pulis nato aksyon dyan. iba nga pagkaon, halos tanan, ara lang yung pagbulig nila, no? Mga gamit, Pagkaon, tubig, tubig, aliman dre. payong, no? Payong, no? Sa aton, I think, do kita pa lang nakatagman payong. Naipapi ko mag-donate na sila mga thermal scanner bla, no? Oo, ang iban actually hulam, naging paulam ni Kono, no? May nagpaulam sa mga thermal scanner para Or mas if not, madamo pagin. mga gloves bla aksyon dyan. Na, amo ginagina natin trick ka mga pulis, kaya mga pulis Gloves, naton, ang iban lang ang may face mask. suksok na gloves. Okay. Oo, face mask, no? Amo na ang face mask, I think kayo na may nagpanagtag man. Gloves lang sana, baka sa gloves na lang magkaon ka bla. Oo, pwede Plastic. man. Kung wala lagi. Ang dulo depensa lang gamay ah. Oo, ay mo tati mera, no? Oo. Abang nga rin sa pulis, wala na magpanggitom ka mo, gantahan nyo ko, pinani ka bulan. Kaya nakita ko, tumakuloy man si Sir Abalayan, bla, kagapon Gani. po to sa, di ba kagabi nag-interview ko to siya, Oo. sa area dito, pag-abot namon silingapon, mga alas 2, Oo. ato to sa Japon, ay pasok Swerte man ang bakas kay nakagang pakatop ka rin ni Police Lieutenant Florentino Palayan sa Police Station number 7. Oo. Standby dito sa may area, no? Tiki, wala man kapabaya kay isang hapon, bla. Ang ginaton nga ginalibot, Manibag Colod City Police Office Director Police Colonel Henry Viñas, ang mga lugar ang siya mismo nag-check sa pili ko rin naman nga sitwasyon. So kung makita nga rin natin, Dri, wala na ning mga areas, Dri. Naglapad na ang lugar nga nasakupan Dri nila, kagiplasaran sa mga pagkabutang, no? Okay. Sa especially North Sector Action Direct. Ano na nga unit ang arada? Meron ba City Mobile Force Company, Police Station number 3, mga Mobile police Patrol na rin Group? in charge, mga Mobile Force Action Direct, Wala sang mobile patrol group? MPG may man na para Okay. line, no? Mga mga
kuan aton crimes mga kuan bla ning mga force multiplier. Force multiplier. Comrade ara. Comrade, dating ari din ka sa anchor ng gabi. Bitaw way na guro no kati gabi naman eh. May harap pa bitaw. Bitaw pa, okay. Dapat pa bitaw dali. Sir Parito, si Sir Parito. Captain Pajarito. Captain Parito, check to the best Captain Parito. Kapanya po sa? Oo. Hulaman ni kadali ang timo yang medyo untotara ni kadali lang. Ganyan rin Sir Sir Parito. Nimo Sir Pajarito ang timo mo na medyo otlo naman kadali anay gamay na gid nga statement. May gabi. Sir, greeting. Gamay lang kita. Ngayon kami sa gamay ng assessment. Takson dyan. Mo doon na pagkaon niya dani kung nagkakaon siya. Why mas sir din ako pulupong ko. Sir, may gabi. Relax. Sir, may gabi po nato Action Eric Magwanwa sir sa Alinya. Sir, so far kumusta inyo northbound sector sir? So far subong no na kita nato moderate na ang flow ng traffic dire. Okay. Tungod kay gabi na no. Ang ekspresyon mo naton nga daw tama gid ka heavy ang traffic during rush hour early in the morning from 6 no onwards mula ang ekspresyon naton nga ka heavy. So after noon time dira na nga gamat-amat nang tawhay kagamay na ang mga salakyan nga nagasulod sa syudad siyang Bacolod. Okay. Sir, may ka mo din sir mga traffic railings. Kunaga, kung possible, ginabutang na or dalang ginasesor nga So may ara kita nga ginabutang nga mga relays, especially kung may ara nga rerouting no sang traffic no kay kung experience naman naton boss nga kadamo sa salakyan kag mag-create sang traffic jam no i-utilize naman naton na ang mga railings then may ara kita nga mga rerouting. Okay, that's good. Sir, ang pareho mo dyan po na system, kung possible ang mga 5 motor dili Japon sa left and then ang mga lagkong sa lakyan. Yes no dito sa extreme left going to Bacolod no mga private vehicles sina. Then there is 2 lanes no there is PIAC mga utility jeep buses and motorcycles. Sir, so far kada schedule sir pila ka mga police ang RDC mo sir? So every shift no may ara gid ko yang 8 no ka Regular. PNP under sa Police Station 3 din may ara kita nga mga augmentations from Mobile Bureau of Force. Fire, Ari Kagina, LTO, MPG, so Ari Mandiri. Okay, balikan sa Action John Diaz na utod Action Oliver no. Action John Diaz. Balikan sa linya na utod sa Action John Diaz no. Ang inyong kapapatian si Captain Pajarito ang newly installed nga Chief of Police Station number 3 live reports sa North Sector. Action John, please come back. Ano po ginawa possible ang inyong nakitaan dari nga kinahanglan pa for improvement sir? So far ang hamon dire nga mga lackings naman lang siguro, mga like gloves no, aton nga face mask, kinanglanon din naton nga para nga maprotektahan no ang especially those nga inspected ako naga-monitor sa mga tao nga nagasulod dire no ara mismo frontliner sila ang naga-approach sa mga salakyan. So kinahanglan gid sir so far face mask, gloves, samo to naman so nagsuliter pa rito. Tingnan mo sir so far damo Inform na sila para ito kalo nila nga daw kuan mabot na boss payong. Yes sir boss. Mayari kami di boss yata ang suradyo do kalo na daw payong sir. Nga kalo sir payong. Kamo na bala mag-device no. Final ba salamat gid sir sa inyo man nga pagbulig man no sa sinapsan gamay lang ina nga bagay pero para sa amon kadako na. Sir, so far damo sir bulig in terms of pagkaon from private individual kamo na baton. Yes no damo kita nabaton nga mga pagkaon no from private entities man no mga stakeholders naton no
siguro nakita man nila ang sakripisyo sa aton nga mga kapulisan kag Correct. mga other agencies nga naga-implementar sa sini para nga ma-prevent naton ining pag-spread out sang coronavirus diri sa syudad sang Bacolod. Ako other than the police na nag-serve, meron pa sa mga volunteer. Jan? Force multiplier, meron ba, sir? Yes, may ara kita force multiplier bali sinila sila nga gabi ni duty mga RSPF, no, so ari pa sila subong diri. So siguro mga by 10 or 12 o'clock this midnight kung ano na sila, pull out na sila, so ang mabiling dirigid ang aton nga mga kapulisan. Actually, Rek. Kamusta ang dayto sang curfew sa ila area? Sir, curfew, dugay-dugay, 10 p.m. So far, kamusta sa inyong check-in kagabi? Damo pa saway or kinahanglan lang gid Minimal. kinahanglan lang gid nga further reminder, sir? So far no sa na-obserbaran naton na last night dire sa area sang Station 3 no nga ang mga tao aware na gid man sang curfew tungod sa before nga nagano kita nag-reach kita sa curfew time may mga rekoreda kita nga ginobra no palibot diri sa area sa Station 3. That's why pag time no sang 10 o'clock in the evening nakita gid man naton nga ang mga tao naga-observe na kag naga-cooperate naman. So, may kagabi, sir, wala gid man masyado pa saway sa sa 3. So far wala naman. Sir, so buong gina-familiar, so buong gid man ang stage, ang 3 or familiar ka magit sa mga putik ka sa lugar. So far diri nagdugay man ko diri sa una sa Bacolod pero diri sa area sa Station 3 hindi pagit man gid ko familiar sa mga ano pagit Pasikot-sikot? diri mga purok-purok sulod gid. Before Station 1, sir, ba? Yes, so dugay naman ako sa Station 1 before naging IP man ako dira. No. And almost 5 years ako diri sa BCPO man na-assign. Before ka nagpa-donated. Before ako nagpanok po kay sang ara ako sa Nokpo, more than 3 years almost 2 years ako sa Mobile Forces, Provincial Mobile Forces. Then kangkarin ko ang Kandoni until nga naging acting chief of police nga ako sa Kandoni. Tapos sa buong dari balik, sir. Yes, so diri lang balik naman sa Bacolod. Okay. Ano so far, sir, reminders mo na lang sa public. Anong dapat tinimuon, sir, no, kahit tidak mga volunteer? Kung approaching din sila, sir, dapat i-make sure, or kaya sa Friday, nga natin kinala ng ID. Ano man dapat, layo pa lang, or kung kabalo sila matabok sila, prepare nga ng document. Yes, no, ang ato mga ginapangabay sa mga pumuluyo sa pagparamati kung nakabati, magid man sila, nga starting Friday, no, i-implement na natin ang no ID, no entry policy dire, no, para malikawan man natin ang, ang pag spread out sang sining coronavirus diri sa syudad sang Bacolod. Oo. Then pinapangabay man sa aton nga mapumuluyo, layo pa sila sa check-up points, no. I-prepare na nila ang ilang identification card or ID or any certification to prove nga gaobra sila sa Bacolod or ga-reside sila sa Bacolod, no. O kung ID sang ilang mga agency or companies kung diin sila nagatrabaho. Para mas dati ang movement, sir. Yes, o para madali ang aton nga pag-implementar. Actually, Rek. Sir, thank you so much, sir, mayong gabi, liwat. Mayong gabi and salamat man, Actionary. Action Eric si Police Captain Sir Richard Parito ang officer in charge ng Police Station number 3. Dari sa iyang statement. Pero labi may ari lamang di tatlo na lang ka mga single nga motor ang nagapila dari. Sige nasa ulo apon pero tigil sa gotok ng lugar. At least no, mayo di kay nagaganahan sa kinmana. Ang nagapasulod ang sulod. Compared mo sila sa nga may nagtotor tigil gotok ang sulod. Karon nga gabi kaligwa na gid sa aton nga mga dalanon even gid check naton dito sa area naman. Barangay Sumag Actually. So time check, it's already 10 actually sang lapo na las 10. Ang ato naman magkasurba tayo lang. Kaya ginasgapo pa tayo. Limot sa sunod sa bakod sa kaya nato ang pinakauli nga sitwasyon, especially pagpatuman naman sa curfew. Ang taon natin, diba, si Mr. Lawayo, naman lang ang mga establishment ng Kamarasal nga bukas sa gyapon na mo sining oras, actually, at least mapabalo nato sa itong magkapulisan, kagawang balaan Manila, good may gamay lang pagsaway, pag-remind, kaya para hindi man all o kunabi sa iba naman nato nga magkaksyon dara, nga karon nga gabi sa gyapon nagalambiyong, basit man naman makita nato sa dalaw, no, kaya
pagata man naton ang dugang pagid nga mga reminders mga kaaksyon. Pero sa nasiling ko na kagay sining nga sitwasyon apisar nga mo sining kasi nakuaya pagbantay naman sa atong palibot ng kangtanan sa bantay sa itong aksyon na nga hindi maglaptay ng coronavirus. Ang Bibles Operation nagapatigayon o nagapadayon sa Gabon. Bantay karon ng detalye mga kaaksyon ang mga balita nga tipo sa patakaroon gilabang nga gabi. Bibles Operation kay patigayon sa Kabrisan sa Police Station number 6. Detalye sa riban para magsun balita botihan sa pagpangalagad sa aksyon na night patrol. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa mga rason sa magtugas sa balitihan sa atong lawas sa mupaguyang ko ng pagnubo sa aton immune function ang mahigko nga kolon kag ang hindi regular nga sa higko sa atong lawas ang may dako nga papel sa pagbabasang aton immune function. Ang dapat imon simple lamang mga kaaksyon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Sa para dito mag-aksyon, magbakalasang kanam tandara naman sa JS7 building tupad lamang sa DHL namtang to atunga sa Dalangalo kag Burgos Lacson sulad sa Bacolod kag available man sa mga butika sa sulad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Rekta sa patrol at libot sa Bacolod Action John Diaz ano sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon John Diaz sa There You Have It Live Report sa North Sector. Nagapatigayon sa check-up operation ang kapulisan sa Station Number 3 led by Police Captain Pajarito. So far, so good. Hindi man niya masako-sako yung trapiko kung oras sa gabiyon unlike sa adlaw na daw nagaginutok no? So far, so good man ang datos ang sining curfew for all. So, puli, amo na nga itong simple lang nga panawagan nga kung wala naman lang kamo sa ginasakuan, wala man lang kamo sa importanteng kadtuan or balaklon, much better nga magpahuway-huway na lang kamo sulod balay nyo. No? Amo nang panawagan mga isang amon nga barangay kapitan Yolanda Bibing Noble sa mga taga-barangay Panokoy nga kung nagapamati man kamo karon nga gabi ang appeal sa barangay council sa barangay Panokoy nga kung wala man lang kita sa mga ginasakuan, wala man lang kita sa importante nga kadtuan, wala man kita sa importante nga balaklon, much better nga mag-stay na lang kita sa sulod sa aton sining nga puloyan. Isa ina sa mga pamaagi nga mapungga naton or malatnan kita sining coronavirus disease. Iti ining ginapatigayo nga general community quarantine sa Bilog Metro Bacolod ang pinaka-purpose ni para nga hindi na magdamo pa ang mga person under investigation, person under monitoring, no? Amo na ang ginahingamugid sa ato sining gobyerno lokal. Nga hindi na madugangan pa bla. Nablang mabuina na lang kag hindi na madugangan pa. So ang isa sa mga pamagi para nga hindi madugangan pakamayuhon ta na lang nga pabilin sa sulod sa atong sinipulian. Samo nang specific gid nga panawagan ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, Barangay Kapitan sa Barangay Panokoy o sa Barangay Council, kagahalos sa bilog nga Barangay Kapitan sa 61 barangay sa Bacolod. Amo nang panawagan nga stay at home lang ta para safe kita sang sining coronavirus disease. Ayos! Observation report na Aksyon John Diaz sa Patrol 2 ginadulong sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyo naman ang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad ng medical doctors. Katuan nyo lang, pamaseran nyo lang na Aksyon GA Esteban Building, ara dira ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadara man mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat pinakapapatian nga vitamin hormone. Rekomendado ini sa mga medical doctors. Ano ini siya? Vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika, ilabi na sa nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayang lawas dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka maka-text, pwede ka maka-call. Cellphone number 0920-5056-501.
Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalang Lacson, GE Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Antes sa mga report lagi ka sa aton sa mga correspondent, una nga batch ang aton sining panamyaw. Happy rin sinin nila kag mayo lang nga pagpaurok-urok pamati sa kay Aser Pinachus. Aser Pinachus. Ang tiyanggi, kuno ga sigabog aksyon radyo. Ang ila ginasumsuman, kung mga nag-shot-shot sila dira, action night patrol. Salamat kita kay action papang Nixon Tahom. May gabi dira liwat kay Aser Pinachus. Ka-unique sa isa ling apelyido, no? Sa kay pari John Solinap, kay kumarita Ronalyn Solinap, sa mga RG Sol Roping Boys. Dira sa area sa Barangay Villamonte, nagapaurok-urokin sila, pamati sa Action Night Patrol, amaman si Manong Mario, kag si Manang Linda Verde Prado. Dira sa Barangay Banago, si Roming Guanzon, ara man nagapaurok-urok pamati. Ang kapitan sa Barangay 2 Poblasyon ng Carlota City, nagapanawagan sa iya sining nga mga constituent para malikawan ang COVID-19. Magtiner lang kita sa aton nga panimalay para hindi kita malatnan, para malikawan naton, kag hindi na maglapta pa ang COVID-19. Panawagan nila ni Barangay Kapitan, my good friend, Jervy Advincula. Ayos! Good evening, Action Eric. I'm Jenny Dionisio listening here in Kuwait. Please greet sa mga kids ko. Si Regine Dionisio, nasa Taiwan. Ingat lang dyan, Day. At sa Palaka, Valladolid, na may nagapaurok-urok man si Rojan Dionisio. Si Roda Joy Dionisio. Kag si RJ Dionisio. Ingat kayo dyan. Alin kay Jenny Dionisio sang Kuwait. Si Nonoy Gimapang, paurok-urok man pamati sa atong sining pagpangalagad, dara sa may Hacienda Villa Amparo, Barangay Maobago City. Pinatamiyaw kamo dira ni Jordan Monturio, sang Santa Rosa, Laguna. Sa pamilya Leonedas, dira sa Paitla, Carlota, pinatamiyaw kamo dira ni Yeye Leonedas, sang Singapore. Ginatamiyaw ko lang dira ang gwapuhon kong akasa si Cap Jervy Advincula. Alin kay Yansky Alas Advincula. Idlaw mata kay Toto Yansky Alas Advincula ba? Musta ka da sa Jeddah? Toto Yansky Alas Advincula. Daway ka na ka PM sako. Sako ka na gida nga PM. Parang ka hindi ka man hidlawon. Cheryl Dolaka sa Dubai, ara man nagkapamati sa ato, nagalantaw sa ato sa nga live streaming. Kadara sa may Purok, Halo Blocks, Barangay Singkang, ginatamya kamo ni Anabik Diamante Juanillo. Uy, kay Inday Michelle Magbanwa da, may gabi dira kay Inday Michelle Magbanwa, sa Banaya kang kabataan niya da, baw. Inday Michelle, ara kamos Canada da, no? May gabi dira sa akong gwapa, nga hinablo si Inday Michelle Magbanwa. Lipat ko sa apelido sa bana mo Inday Michelle. Toto Benji Locsin, kapaurok-urok wa. Sa mga dulid nun, may gabi dira, mga Apsi Boys, ginatamya ka mo ni Math D. Ungam. Muning suli-suli, resulta pala, ka nagasuli man ang atong suli pamasa, si Math D. Ungam. Puwerte nga ngalan, no? Munang resulta sang suli-suli. Taga Panokoy is here. Keep safe, Action Eric, Kapitan Yolanda, and Barangay Panokoy Tanod. Alin kay Romilin Orias Sausa. Kay classmate Erlito Rubit damay gabi, kag kay Romilin Orias Sausa, ara sa kapaurok-urok ko, Mami Elsa Bere kag Bradji Dilag, Toto Buknoy damay gabi. Tamya ko lang sinong Boye kag Mahal Love dire sa Paranaque City. Alin kay Herrick Mirasol.
Serena Grande, may gabi. Kay Engineer Arthur Normandy and family dira sa Takuling, may gabi dira. Kamusta dira ang akong amigo, si Engineer Arthur Normandy. Pamilya dira sa Barangay Takuling. Si Edna Pilia, gamonitor man sa aton. Kag Toto Romar sa may hasyenda kan Daggett Farm, no? O po dyan ko, no? Si Tito Magbanwa, operator sang pump house da. Gapa urok-urok, gid. Kag si Gino, alin kay Toto Romar Tamayo ang panamyaw. Sa kay Christopher Redfield, kay idol ninyo dira sa Florenceville, Barangay Panokoy, gapa urok-urok sa ho. Sa Lopez Village, Kamingawan, Papa Joe Napaton. Ginatamyaw kagid ni Rose Napaton. Orok-orok lang da sa bahay ni Kuya. Action Radio, gapamati kami ka nagalalantaw live. Gapangapi, ga-serve, ga-serve, tampi, tuwalya. Si John Rose sa Rolgab. Si Cosipil, nagabigay Cosipil da, sa Barangay Baliwagan, James Philip Espinosa, Kailem, nagpaurok-urok, pamati. Gamonitor sa kay Mother Dear ko, Iya Kadlawan, 71 na sa Subong. Wow, ari lang kami diri, aksiyoneri kapaurok-urok. Alin kay Jane Hisulgon. Sa Udyong Moses Padilla, tamya ko nilang pamilya Paguntalan, alin kay Michelle Paguntalan Bulgado. Barbarian Sokita, mayong gabi lang. I-check na naman report na gikan sa aton sini correspondent na report live gikan sa Northern Negros. Of course, ang aton sini Cadiz PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, Yari sa Action Roger Gote, line number 2 sa report. Jer, may gabi. Jer, please come in. Yes, aksyon na rin, may gabi sa ito mga ka-aksyon. Again, konfirmar ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang Civil Officer sa Siyudad sa Cadiz, nga nagdamo pagid ang mga person under monitoring sa Siyudad sa Cadiz. Okay. Nga naglambot na karon sang 365 tanan Wow. sa mga POM. Ang istorya gid sa tong tinalikdan nga Huwebes, mayara lang nga 42. Subong. And then pagkatapos sang Sabado nahimo siya nga isa ka gatos. Dason sang Lunes sang gabi nahimo siya nga 142. Abaw. Ang kahapon nahimo siya 192 matapos madugangan 50. Kagalin sa 192 nag 365 as of subong March 18, 2020. Okay. So sa siniga 365 nga naka-record nga person under monitoring, may 27 diri nga na-cleared na kag natapos ng ila sini nga home quarantine nga 14 day. Okay. But silingon ti mabuhin na di mga 338 pang nabilin na nga ginamonitor karon sang Interagency Task Force on COVID-19 Okay. sa siyudad sa Cadiz. Now sa PUI naman nagapabilin sa gihapon nga 5. Sa 5 nga ini-action Eric, mayari kita nakuha nga data. Ang isa dari 63 anyos sa edad, lalaki, may asawa, kag ang travel history niya is from Clark Airport. Nagbatyag siya sang ubo, kag subong man mataas nga hilanat sa 5 kadlaw. That's why again, person under monitor, under investigation siya. Okay. Ang ikadua naman, amo ang isa ka 61 anyos nga balo, babaye, wala sang travel history pero may ara siya ubo kag hilanat for 3 days. So person under investigation man siya. Ang ikatatlo 45 anyos sa edad, babaye, wala sang bana, may travel history sa Baguio pakadto sa Taytay Rizal sa Manila, nagbatyag sang hilanat kag diarrhea kag ubo. So person under investigation man siya. Ikapat 79, 79 years old, nga babaye, isa kabalo,
may travel history sa Baguio pakadto sa Taytay Rizal dito sa Manila, nagbatyag man sang ubo. Kag saya sila nga tutunlan. Okay. Ang ikalima, isa ka 15 anyos nga minor de edad lalaki, kag may close contact siya sa foreign national, nagbatyag siya sang sakit dughan sa hilanat kag ubo. Okay. So mo ni sila ang mga person under investigation. Suno sa payag pa ni Dr. Maria Victoria Ebanjas, expected na nga magdamo ang ini nga mga POMs diri sa may syudad sa Cadiz. Expected naman na iyo kasi dala mo na ganyan magpululi ng mga taga Manila, hindi lang taga Manila kundi ang halin man ng ibang sa Oriental. Kaya ang Dumaguete, ginlista naman nga consider sila PUM mo kasi may case sa Negros Oriental, amo tong councilor sa Tayasan. So that's why nga daw matingala ka mo nga nagsaka, nag-git. O tungod pati na sila in-include na. So, pagkinaalala niya, Dok, tutok kita maayo, Dok, sa tinay mga lantaw naton nga pwede naton nga ma-quarantine para sa safety gid. Oo. Mo ginagani nga pasalamat kita sa aton nga BHW sa Nick White ta kasi gatutok sila sa ilang obra. At the same time, pasalamatan taman ng mga kapitan kag mga barangay kagawad kay sila mismo nagabulig na house to house mo nakita o gid nga ang dedikasyon dala nila kasi hindi mo sila lahog ang COVID mo. This is a serious illness nga hindi ta dapat take for granted. Ang mga dapat one step ahead kita permi sa aton nga mga plano. Pero Dok, may mga nakatapos naman, Dok, o may na-clear na dyan, Dok? Damo na ito na-clear. I think mga 27 nang na-clear sa PUM. Kahit tanan na sila natapos nila ang 14 days nga wala sila may ginbatchat. Pero silingon nga, kung magsilingon 27 or ang number nga na-clear naton, mabuhin para rin ng 765. Oo. Bali, nabuhin na sa 265 nga total. I see. Okay. Ang aton niya, Dok, na POI, wala man niya madugangan. Wala man madugangan. Pero ang aton first nga patient, tapos na to iya nga quarantine dili nang natapos na yung medication kag naumpawan na siya. So pwede to na siya ma-declare nga cleared na siya. Ang ikadua to naman ka PUI, ang mutang ginadmit sa silay, inog-discharge niya sa siguro buwas sa hapon. Kaya okay naman siya. Pero ang aton niya, Dok, na vaccinate, may mga ginahulat pa kita nga result kit sa ilang test kung positive or negative, amo na, Dok? Ang nang sa sila ginahulat sa ang results sang iya nga test siya malanggid ang natestingan mo. Ete, bala, nagosang tanan nga wala nag-testing kit. So, ang iya result wala pa nagbalik. Pero nag-improve, nag-gigda ko ang iya nga sintomas subong. So, muna payag action na no, ni Dr. Maria Victoria Ebanjas, Bikatan sa status sining PUM kag PUI dari sa may syudad sa Cadiz sa tutok kaya ang Interagency Task Force ni agad na mamonitor sila sa Mayo. Yan konfirmar man ni Dr. Maria Victoria Ebanjas sining agwa karon ka balita nga tibayara nga foreigner nga na-intercept bala kag ari syudad sa Cadiz na sa diin may travel history gid sa lugar, sa diin nagalin gid dito sila sa lugar nga mayara nga COVID. So ang ginimo naman sa Interagency Task Force gin-identify ko din sila nga hotel pagkatapos dira ginkuha sila, gibutang sila sa isa ka isolate nga lugar na tiyari man di syudad sa Cadiz kag gina-supplyan sila sa ila supply sa gobyerno mismo alin sa City Health Office among nagka-monitor sa ila para man sa ila sining nga quarantine. Yung klaro nga ini isa ka foreigner pero may upod siya nga Pinay nga daw sa awaya. Okay. Kag suno sa payag ni Dr. Maria Victoria Ebanjas wala man ini sila may ginabatyag. O galing kay naghalin sila dito sa lugar nga sa diin may ara nga history sa nga may ara na gidya nga puwerte nga pagigo sa COVID-19. So ginatutukan man sila nga duwa sang local government pero gibutan sila sa isa ka lugar
nga sa diin sila lang malayo man sa mga tao, gini sila ang gina-monitor. So ang matabo is dala sila dire sa person under monitoring, pero daw laining threat sila kay daw ka high risk bala sang pag-threat sa ila, pero wala man sila may ginabatyag action ereka. So amo na nga at least klaro sang amon diri nga city health officer ang status sa gyapon diri sa mga syudad sa Cadiz. Kay ina naglibot kita ang mga mayor nga dalanon, wala sa tawo, pero subong wag lang madugay kay galibot ang City Disaster Reduction Management ang amon di bala nga CDRMO kag nagpang-disinfect sila. Nami ni gali kay dako sila kayo nga daw spray sa babaw gamit ang fire truck kag ginasprayhan ang mga dalan. Lakip na ang mga kunari kay gadalan ti masprayhan gid ang imo nga ugsaran man kag mga front gid sa mga establishmento sining yaw spray nila kwan siguro inang sunrock sila mo manabaho no gina-disinfect ang palibot sa syudad sang Cadiz ang mga dalanon. Nag-implementar man action erek ang City Health Office karon kag Interagency Task Force nga magbutang na ang tagsa ka mga establishmento komersyal sang natuwag sini nga foot bath ini ang isa ka rag lang abi nga bason mo sang zone rocks kag ibutang sa front gate sang imo sini nga establishmento agud nga kung magsulod ganing tawo magtapak siya na ida agud ma-disinfect ang iya sini nga sapatos. So, diri sa aton, napadala man kita sa notisya, that's why nag-comply man kita, that's why nga kay na, nagpasugo ako to, nagbakal ako sang rag sa BGNP, kay mas bulobarato dito, naghimo sa mga kilala ta mga preso sa sulod, nabakod nga pag-ubrabla. So, muna nga nag-comply man kita sining tawag nga foot bath, para sa mga tiil naman nga nagasulod sa tagsa ka mga establishment commercial tungod nga paniguro Japon precautionary measures sa Japon agod mapunggan ang virus ring COVID-19. Sa parte mo na mga bag-o nga mga implementation naglagaw kita way tawo pero pagkanto to sa STL alas 8:45 ato paslato kag daw wala man ni mareglar may wala nung platada sa ila ni. Actually kung lang taon mo iban ka reklamo mo reklamo sa aton di. Kanya dyan na ano niyang mga STL yaman di blang curfew para na istanan. Kag nga sila ya amo ni oras ari pas ladi kay ulat sila kung ano mga resulta para madala lang ilang daog. Kag mapanghatag man. Di ambot ko na anong plastada ni sila kasi kung ang isa pa ka barangay kagawa sa barangay Sonfor. Siling niya ano niya man daw mauya man tayo nga ang iba niya kaya pagsaway tayo hindi sila masaway. Ang mga koridor sa ang STL kara pa sila sila nga STL Center dari may dalan lopisay na bisan pa nga nag-curfew na sa alas 8. So babalaan ta ni boss ko ano kay ato naman agin pabalo si Police Lieutenant Colonel Robert Masvito prosuno sa iya nga iya kuno ikonsulta kung ano ang maayusin na para sa ila kay suno siya to pag-abuhian man ikuti ang tanan di sa Cadiz pag-abuhian man yung kasira kasi ano mo balay mo elimnan di mo man ang pag-abuhian na po sira man sila ganila city kay amo ina ang dapat kay mo ina nga sa executive order. Correct. So tinga ang STL iya daw budlay daw kadako gipatong na no plastada munang para sila amo nang mga pamagkutanon to sa mga barangay tanon nga tuto. Pwede ko mga policeman ka mo, abi pa utatan siya abot si kapitan Big Boy po. Pero ginistorya ni kapitan na siling niya dapat kunong remittance sa STL taningan kuno dapat 6:30 PM na. Ay, galay kati ila kuya.
Kay nalagadto ko to kasi gitawag sa ako ng isa kagawad. Oo. Kada katawag mo ko kay Colonel Mansuito, galing kay basi-bisi man siguro si Colonel. 6:30 kuno ang remittance ang STL Kakaina to nga daw laso. So may naging agaw pa to dulong to na plata. Hindi na pwede kay may curfew. Dapat 6:30 before 7 ipadala na to nila. Oo, gani man tapos pagkaaga na lang guro lakwaon ng Ang daog kung may Oo. daog man buwasagan din na hindi maghahanaw. Importante nga aray mo da kwan. Mo gani ara nang imo nga numero ko tiho Oo, mo nga. nano tawag na. Tapos na nahawid mo bla. Kasi ila kwan ko no 6:30 kuno mati ko siling ni Papang kwano ni Papang Roy kwan Beltran. si Roy Beltran. Oh, siya 6:30 PM na da ang remittance sa STL subong pang. Oh, amo na ko nambal yan. Ano mo ni 6:30. karon pang kayo naga pang laksam sila yan. Kaya mo na, dapat ang mga nagpataya STL na sa Cadiz, sila na 6:30 kuno i-remit yun lang inyo na nga pataya. No, tinulong ko sa ako kay picture. Kaya kung hindi nyo na, nga. kaya kung hindi nyo na pag-i-remit 6:30 na kamabtang kopyo na ta, mabuyayawan ka mo na kamalapag mo katao na sa nagataya nali gumawa numero yun na karon ta. Nali gumawa numero na ko ni tapat mo. Tiga ni. Sige, palapan palapan na. Sila na eh. Palapan na ta kung nanogid man Oo, galing man. Sa katapos sa nga balita, Action Erek, ini may katunan sa Gendakop sa Kapulisan nga may kaso sa pagberar sang Republic Act 7610. Kadayan gin-operate man sa mga katapos sa Kapulisan, ini ang ilas ni Manhunt Charlie sa pagpanakop sa mga wanted person. Sa dalam sa gihapon sa pag-supervise si Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, dakop sang mga kapulisan assigned sa warrant section ining nga persona endorse sa bainsang Cadiz City PNP sang warrant PNCO police Senior Master Sergeant Dele Belmar kagang iban pa nga mga kapulisan ining akusado nga persona nga sa diin kay papanaogan sang korte sang warrant of arrest nga gin-issue sang RTC Brand 60 bawaya pa ni Honorable Judge Renato Muñez ang nag-retired na nga judge bala Pebrero 29, 2012 ang mga kaso nga sa diin mayara piyansa sang 80,000 ka pesos para man sa temporaryong kailwayan sinisang suspect o galing kay daway man di mabutang ang ngalan. Makotol na rin mo yung picture. May butang ngalan sa suspect ko pero nabutang na yung ginakop sila Action Erect basi kung taga-STL ni. Umali mga balita nato na madulong. I-check na ni kayo daw kulang record lang diyo. Sa buhat kung sino ning ilang gindakop. Direktada lang bro. Wala sang pangalan kung sino ang gindakop nila. Sunirek sila nga warrant of arrest. Hindi si Chief Mansuito. Hindi si Chief Mansuito. Gindakop lang. Wala butang ngalan da. Butang ngalan. Butang gura. Na-mislok lang na nila gura. Gani, butang lang din nila nga arrested and accused sige. for violation pero wala mabutang kung sino ang pangalan. Na-mislok na. Na-mislok lang nila. Wala ko sa mga yalay ni mamlayran lang sini. Tapos na sila. Malabang na sila ng nagtaya na. Kaya natabi natin ng Kapatili Diaz kay Mr. Jonathan Diaz pumati man sa ator karong gabi. Kay subog man sa kay Toto Jewel kag Inday Eva Sangko sineman nga gabi. Wala mga balita na tumadulong man sila matinoon sa ato sa madulong sa mga balita mga informasyon direkta sunod sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Sir Roger Gotib na mislok na guro sang pulis nga nag-record sina sang blatter entry ano.
Salamat gid Aksyon Roger Gotib live report gikan sa mga syudad sang Cadiz. Ang balita ni Aksyon Roger Gotib giraduro naman sa inyo sa kalawat sa Santon Plus sa Coffee Mix. Nagahatag ini sang vitamins, minerals kag insoluble fiber nga kinanglanon sa atong sining lawas. Ini bagong sa katatimpla mo sa Santon Plus Coffee Mix, mayara nga soya nga mas kilala, maayo nga source ang insoluble fiber nga makabulig tinlo sa aton kolon o kontinay. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May gabi na sa kay Police Lieutenant Arlene Torendon. Bao, ang akong best friend. Ga-monitor gid sa aton siling live streaming. Ang mapisan kag head sang Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk. My good friend, Police Lieutenant Arlene Torendon. Nagapaurok-urok man sa pamati subong basiya subong udi sa kay toto Roy Beltran dira sa Cadiz may gabi kay Mr. Mrs. Yansky Alas Advincula may gabi gid sa kay Nonoy Advincula nanay ni Toto Yansky boga pamati man sa ato sining live streaming no gapaurok-urok man si Nonoy Advincula family dira sa Banwasang Valladolid. Sa ka-engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales ang Qatar ga ulan to subong kuno siya Aiso. Ay perti. Ti kulang na sa engineer kwan. Saging kakamuti, may gatas katabi kakalamay, ang gawa siya na halo-halo gid. Ay perti nga ability to mahuya man ta no. Sige Mr. Mrs. sa Pablito Benedicto and family may gabi gid. Dara sa may asyenda kusa barangay Matapang Talisay City Pamilya Gonzales sa kay Lupin kakay Mokong Gonzales. Ang panamyaw halin sa kay Toto Gabriel Gonzales nga nagapa urok-urok man pamati. Pamilya ko sa Valladolid, Barangay Sagwa, Banwa. Ginatamyaw ko ang mga magulang ko da si Brad Nonoy Kagnatan Incarnado. Halin kay Amy o Amy kun Imay Incarnado sang Valladolid. Si Parere Roger Montalvo and family kapaurok-urok sa ato sining pagpangalagad amo man si Idol Kagawad Peter Maymay Noble and family. Kapaurok-urok man siya. Toto Ray Jantan Bilalon check attendance lang. Arasa sa barangay Porosima Manapla, Mr. Mrs. Lonsky Didulo sang Pojaira United Arab Emirates. Ara siya. Kapaurok-urok man si Toto Roy Tayhupon. Si Sister Rhoda Magbanwa and family, happy listening. Tamya ko lang dira ang akon wife, Stephanie Sostento Portaleza. Alin kay Roderick Rose Malata Portaleza. Toto ayan Fred Solas da may gabi nagapaurok-urok gid. Pamilya Bakod sa sitio Hiropay, Arnaldo Boulevard, Baybay Roa City. Especially kay Alberto Bakod and family. Barangay Kagawad Roji Bakod. Sa tanan-tanan nga pinalangga ko da. Gabi naging sa asawa ko may gabi. Halin kay Glendy Ilihino. Diyan lang gusta may gabi gid. Kay Sir Davy Minor sa Sipalay may gabi. Sa kay Christopher Boyet Vergara and family. Alas toto Christopher Boyet Vergara pamati siya. Si Joe Ban check attendance lang. Si Risa Ramos Ilon ara manwa. Si Noheva Arsenal Villanueva check attendance man. Nagapaurok-urok man pamati sa atong sininga pangalagad. Tabilona family ka purok-urok kita kasados pahanokoy alin kay Barbarian Sokita. From Qatar Judy si Ido Ayasnig sa Qatar arasawa. Good evening Action Eric, check attendance lang. Linong di ang downtown Corpiona siling ni Robani Doctor about si Maverick Saint, si Tokayo Eric Santos mayong gabi.
Kapaurok-urok yun. Lodi, good PM, ano na lang ni? Wala gitada. Ati, aray. Ara kay Kap Bibing, noble. So, talaga ni si Kagawad, may noble mo. Niya ti, ano na tas ni? Ati, why git? Ara lang kay Kap Bibing, noble. Kap, may kabida. Si Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Edna, Lapar, sa mga angels ko, kay Joy Joy, Linlin, Toto Allen, sa Masville, Barangay Kubay, La Carlota. Halin kay Allen Transport. Ayos! Sige! Dugang anta ang atol sining nga ma-aksyon balita. Halin kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz, Sailota sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Stepper Presquito, line number 1 sa report. Action Stepper, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa karon diri sa siyudad sa San Carlos, may ara kita development no sa sining COVID-19 nga sa tiin kahapon aton na balita nga may ara kita nga PUM diri or persons under monitoring nga nag-abot sa 133. Apang sa karon nga adlaw Action na Eric na sunod pa sa kay Dr. Arnel Lawrence Portuguese, aton City Health Officer sa aton nga pagkiga interview sa iya nga nadugangan sa karon ang mga persons under monitoring nga nag-abot na ini karon sa 266 karon nga adlaw. Kag ang aton nga persons under investigation ining PUI kahapon sa aton sa iya pag-press con upod ni Mayor Rene Gustilo nga 3 no apang sa karon nga adlaw Action na Eric nag-abot na ini sa 5 ang persons under investigation. So amo ini karon Action Eric ang development sa sining aton nga pandemic nga COVID-19. So amo ini karon ang nagadamo no ang mga persons under monitoring sang aton nga City Health Officer kay sang aton nga mga katapuman sang CDRRMO. So gani karon Action Eric nga ini karon ang ginabantayan gid sang maayo kag naghatag na sang warning ang aton nga mayor diri nga si Mayor Rene Gustilo sa siyudad sa San Carlos ang tanan nga mga persons under monitoring kag persons under investigation nga kon mahimo hindi kid magwa sa ila panimalay no mag home quarantine sila for 14 days bago sila nga makagwa kon di sila positibo sa sining coronavirus. So amoy na karon apang may ara gid Action Eric nga mga pasaway no kay bisan pa man nga ginatagana sila information nga mag stay at home sila nga hindi gid sila magwa sa ila panimalay within 14 days may ara gid sa gihapon nga maglagaw-lagaw no. So amoy na karon nga gin-warning sa aton mayor nga kon magpadayon sila sa pag nga hindi magpati o magtuman sa sining mga mando sa aton sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Gustilo. Posible nga pagadakpon sila sa aton kapulisan. Ang aton kapulisan na mismo Action Eric ang ang may authority nga sila pagadakpon kag butanggid kag bantayan sa ila panimalay nga hindi sila magwa sa under sa quarantine period. Kag dugang pa naton karon Action Eric no, may ari diri karon nag-abot nga mga around 150 almost nga mga Amerikano nga ini sila mga Mormons no nga nagsakay sila sa around 3 ka buses ng Cirrus bus, aircon bus kag ining iban nagrent ng mga rent a car nga nagpakadto diri sa siyudad San Carlos karon gid lamang nga gabi. Nag-abot sila diri sa wherein lapit lang kita no diri sa Pala Hotel nga diri sila karon nagstay. Tungod ini sila i-repatriate supposed to be pagkadto sa Amerika. Nagtayo ang US Embassy sang ang ato sa aton ang konsulado sa Amerika sa kay Governor Gwen Garcia sa Cebu nga pagasugaton sa Coast Guard vessel ining mga Amerikano nga chartered sa eroplano back to America sa Cebu via Cebu Airport. Pang sunod pa sa kay ining information Action Eric kanin ini sa kay Dr. Lawrence Portuguese nga iya gin paibalo sa aton nga amo ini ang natabo sa karon ining mga Amerikano nga mga tourist ini sila no nga diri sa Bilog ka Negros kag gintipon sila and then ipa-repatriate sila balik sa Amerika. So nag-ayo gid
sunod pa kay Dr. Portuguese ang US Embassy no sa Governor sa Cebu nga pasudlon apang nagbalibad gid si Governor Gwen Garcia nga hindi siya magsugot nga ining mga foreigners nga mga Amerikano nga mga Mormons ini nga maagi or magsulod sa probinsang Cebu. So may nagkaroon ng monitor natin action na Eric kung anong matabo sini sa ila by tomorrow kung until when kay sunod pa kay doktor nga mapaabot o mahulat gid ini sila kung saan-o sila nga repatriate o maka-travel kag mapasulod o magasugot gid ba si Governor Gwen nga mapasulod sa province ng Cebu ini mga foreigners karon nga ari diri na stranded diri mismo sa syudad sa San Carlos. Apang sunod pa kay Dr. Lesmol nga wala dapat ikabalaga ang San Carlosanon, it is because nga under na monitor nila ini nga mga foreign nationals karon nga mga Amerikano nga ari diri para until such time nga ma-repatriate sila back to America. Action Eric. So update na nato nina ang development boss Action Eric sa sining nagakatabo karon diri sa syudad sa San Carlos. Kag dugang pa nato Action Eric. Padayon ang checkpoint sang aton nga kapulisan together with the army kag sa aton CDRMO and barangay city workers kag barangay personnel sa padayon nga bantay sa tanan nga magasulod diri sa syudad sa San Carlos. Ani una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Stephen Fresquito ang report na aksyon Stephen Fresquito live report gikan sa may San Carlos City. Giradulong sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule. Sa imo sili nga pag-exercise hindi gid magkalipat nga mag-detoxify. Magtumar sa DTX 500 capsule. Amo ni siya bali nagatinlo sang dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton sili nga atay. Nagabulig pa ni panubo sa aton sili nga blood sugar bangod sang organic compounds nga vicin, carotene, kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sang diabetes, amo ini ang katapat. Tomar kita DTX 500 capsule. Ayos! Magabidira sa kay Manong Emilio Sigumpan, naga-monitor sa aton. Amo man si Jans Lobaton. Jans Lobaton, may gabi. Kami ako na si Papa sa Don Salvador Benedicto, Nining Nigalia, sang Manila, kapamati ako subong. Redelin Cañete Gargoles. Sa akong bana si Jerome Lipanya, kapamati si Nanay Feli Laburdo. Nagkatanan nga Chu personnel. Mayroon dira nga pagpaurok-urok. Kaling kay Rosalie Elizalde. May gabi dira sa mga mga miyembro sang sang Tamis Boys. Boy Dayo Felix Gar Ala Navales. Bobby Muñoz and family dira sa Talisay. Mayroon dira nga pagpaurok-urok. Ali sa report ni Aksyon Stephen Fresquito, Percival Villamor, Santa Negros, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Percival Villamor, line number 3 sa report. First, may gabi piskamin. Mayang gabi Aksyon Eric nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati apisar nga timprano kapag sira sang aton mga tindahan diri sa syudad sang La Carlota. Ang mga tindahan nagabukas alas 9 sang aga tubdob alas 5 sang hapon. Apisar pa nga nagapadayon man ang curfew hours sang aton nga kapulisan. Amo ni ang rason nga nagasira ang aton nga mga nagabaligya sang kinanglanon sang aton nga mga pumuluyo diri. So ang mga
tao nagatingob sa pagpangumpra agod sa ilang nga kinahanglanon sa ilang nga pagkaon. Base dire sa aton man kagina nga buluhaton sang aton nga barangay 2 Lacarluta sa papamuno ni Kapitan Jervy Advincula, naghimo sila sang rekorida sa bilog nga syudad sang Lacarluta agod sa pagpahanumdom ukon sa pagpaibalo sang mga pumuluyo sang ginatawag nga COVID-19. Pagpalibot man naton sa aton area of responsibility, nakalambot sa banwa sang Isabela Action Eric sa pagistorya naton sang isa sang mga doktor sa munisipalidad sang Isabela sa pag-endorsar man ni Honorable Mayor Irene Montilla sa ilang ginamonitor karon sang POM nila, nagalambot sa 123 nga pagmonitor sang tagsa ka mga nagaangkon sini sang ginamatyag, no, nga ginamonitor sang banwa sang Isabela. Kag subong man nakalabot o kung naka-istorya kita kag naka-interview man dire sa Barangay Udyong Moises Padilla, sunod dire sa aton doktor o kung nurse sang nasa dire sa Barangay Udyong DOH-NDP nga si Miss K. Gustilo, amo ang nurse nga na assign dire. So nagalibot sila, no, upod si Honorable Kapitan Pedro Magtilap, no, naga-monitor gid sila dire. Kag-ari man ang porsyon sang interview sang Action Radio sa kay Honorable Michelle Bolgado. Pamatihan naton. Ang naging mo dire kani nga mga barangay officials kaupod sang task force inko kag sa aton barangay health emergency response team nag-convey sa meeting para maistoryahan naton kung ano ang mga dapat naton nga himuon para sa kabayan sang preparasyon sang NCOV-19. So far, diri sa Udyong Subong, may ara kita nga 11 ka mga PUM or persons under monitoring. Basta diin sila ini naghalin sa mga lugar nga may mga kaso sa NCOV-19 like sa Manila. Pero sa Subong may ara isang nagtapos na siya sa 14 days nga quarantine kag ang nabilin nga pulo ongoing lang ang ilang home quarantine kag kami kapasalamat kay ang amon nga mga tao dire nga mga PUM, no, ga ano bisalaga support kit kag naga-cooperate kit kabahin sang amon nga hilikoton pati sa NCOV-19. So amo ato ang tingog ni Honorable Kagawad Michelle Bolgado sa Barangay Udyong Moises Padilla. So nagapadayon pa ang aton nga pagmonitor sa aton area of responsibility. Report live gikan dire sa aton area of responsibility sa Central Negros para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Percival Villamor, report live gikan sa Central Negros. Ang balita ni Action Percival Villamor, ginadurong sa iyo sa kalaman sa Santon Plaza Barzo, puno sang moisturizing formula or puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plaza Barzo, epektibong habon sa pagpaputi sang panit, ilok, tuhod, kag siko. Santon Plaza Barzo, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Alis sa report ni Percival sa ilota kay Aksiononoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksiononoy de la Cruz, line number 3 sa report. May gabi, please kamin. Action Eric, mayong gabi sa palamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Report gato madalas sa sining tinion gikan sa banwas sang Hidubaan. May angot ini Action Eric sang pagkahilo sang bilogid nga pamilya bangod sang ila sining nga pagkaon sang ginatawag panawag sila diri kudlong-kudlong, no. Ngitsuray ba do kamang-kamang do alimango man, no. Nginang daw tigri-tigrihon ang kolor sang iya sining takiba sa likod, no, nga makita sa mga baybayon. Kag ginapatihan nga ining kudlong-kudlong makahililo ini,
kung nga ang Bureau of Fisheries naghatag sang paandam nga hindi pagkaunon ining kudlong-kudlong bangod nga makahililo. Ang report nga nakuha naton Action Eric nga ang amay nga si Bernard Floro nga pumuluyo sang Barangay Buluangan, Banwa sang Hinubaan ang nagpanguha sining kudlong-kudlong para isudaan sang ila nga pamilya, no? Sadtong Lunes sang gabi. Pero sang Lunes sang gabi wala nila ini makaon, gipabwasan pa. Kaya ang balita daw may nagkalamatay na sa sining kudlong-kudlong nga nakuha niya, no? But sa gihapon ila ini ginluto kag ginsudan, ginbutangan sang gata, tinamit kao nila. Ang problema kay ginatake una ang isa niya kabata nga si Jerry Floro, 6 ka tuig ang edad. Grabe ka pag-atake sa report ka nakuha naton, nadasig lang gid nga nagbatsyag sa paglain sang yasding lawas kag napatay, no? Sunod sa report ka nakuha naton, napatay ining 6 ka tuig na bata nga si Jerry Magno. Ikaduha naman nga ginatake amo ining 8 ka tuig pagid nila nga bata nga nagahingalan sa kay MJ Floro ang gindala sa hospital sa district hospital dira sa Banwa sang Hinubaan pero gindeklarar nga dead on arrival. Kag bisan ining mag-asawa Bernard Floro kag Jubilee Floro nakabatyag man sang ila sining paglain sang ila sining pamatyag kalakip man ang bata nila nga babaye, no? Nga napulo ka tuig ang edad, galing wala daton makuha ang ngalan kung sino ngalan sitong bata nila nga babaye. Kag ang report ka nakuha naton, gindala sila, gin-refer sila dira sa siyudad sa Bacolod, sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para nga mabulong, no? So amo na ang duha ka bata gid sunod sa report ka nakuha naton ang nagkalamatay. 6 ka tuig ang edad sang isa nagigalan sa kay Jerry Floro, kag 8 ka tuig man ang edad sang isa pagid nila ka bata nga nagahingalan sa kay MG Floro. Bangod man nga wala na sang may matatap sang bangkay sining ila kabataan dito sa ila barangay, sa Barangay Buluangan. Ang report ka nakuha ko nga ara na subong sa Barangay Alim, no? Banwa sang Hinubaan, ginhaya ining duha ka mga bangkay sang mga kabataan sa Iloy sang amay nga si Bernard Floro. Amo ning report kato madalas sa sining tineon, direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Sa gihapon, ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon na dira Cross mo sa report live dira sa may syudad sang Hinubaan or Banwa sa Hinubaan. Moto na patay nga duha ka kabataan ba o kaluluoy, no? Ano tawag nila? Kamang-kamang. Ano mga kaya napatay na itong kaon pa nila. Pasado na gurublan, no? Bakit pang kaon nila kaya gingataan nila mo. Ay, oo, no? Mga kabataan kaluluoy itong duha ka kabataan ka nagkalamatay ito. Ang nanay ka tatay ka ang isa pang kabata sa buong diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Magabi nila sa kay Bingbong Lee, sa kay Toto Bari Culado, Monitor sa ita sa Carlota nga monitor sa aton si Ani Ijanil Arama, no? Si Madonna Padilla Salmo, Inday Gladys Noble may gabigid sa kay Jude May Cranyon may gabi sa kay Sir Edwin Pamatian may gabigid sa kay Inday Kasi Pisong nagapaurok-urokin si Ebony Butcher dira sa Germany, si Madam Naomi Fokuda Kativer, check attendance lang. Si Orlene Vergara Hinsoli, Araman. Sa Agono Rizal, ara si Ging Bahalan. Banawa sa Isabela, kamonitor man si Kingsley Kint Gayorgor. Sa kay Ankin Ralviro, may gabi. Sa kay Manong John Bilonyo and family. Ni Sir Mrs. Jodel Calves Pamposa and family. Sa mga RG Soul Roping Boys, mayong gabi lang, Rick Smash Bacolod. Lula Consing Doria sa Purok Marang, Mandalagan, Urik Soogon, Brillantes Family, Tamyaw Kamo ni Tintin Soogon Brillantes. Sa kay Hon Bernal, mayong gabi. Tamyaw ko lang akong bata si Shane Benz, Bukabal and family Selva.
sa barangay 16 nalin kay Razel. Kay classmate Merly Dolido Magallanes, may gabi. Maria Teresa Silao, gapaurok-urok. Inday Blasa, may gabi. Kati Halukon, gapaurok-urok man. Sa barangay Panokoy, ara si Angel Grace Atenta Panis. Sa DSB, araman si Jenaline Coronia Kayab, may gabi. Sa Kaysali, Balansag, Quixote Labrador, araman si Marjoline Magila, si Nonoy Erwin Gonzalez, Mary Jean Galopo Tubalias sa Quezon City, Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Josan Cuales, kag Miraflores family, si Chocobay na po Kabangkalan City, tamya kamon Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sang Qatar. Sa Kuwait, tamya nila pamilya Saison sa Barangay Granada, link kay May Saison sang Kuwait. Jocelyn Kalamaan, may gabi. Kay Rockney Malinaw, Kevin Delmo, check attendance lang. Franco Villanueva Osorio, check attendance man. Edwin Zaragoza, Jeremy Balacanaw Agriam, si Madam Watts Kikay Trujillo, si Franz Red, ang doli si Rado bro. Si Edwin Pinada, Sir Edwin Pinada sa New Jersey, may gabi. Sa Kuwait, ara si Cory Bidaha, si Eli Azuelo, araman, or Eli Azuelo. Sa Green Plains sa Division, araman si Akisa Vergara. Si Madam Grace Post, may gabi dira sa imo. Pabida, tamya ko lang, Arino family, sa barangay RSB na Carlota City, aling kay KG Hindap, o Gindap. Sa Jeddah, Saudi Arabia, si Christine Hinovea, si Mike Jansi ba, nagapaurok-urok man. Albert Kaluoy, nagapaurok-urok yun. Leonard Magbanwa, ara sa barangay Sibocao, San Enrique. Sabi ako lang si SB Carlo Magno, kag Jose Pacifico, Magbanwa Leonard, ang panamyaw. Kay Christy D. Blas, mailim, may gabigid. Paring kayo sa lasagay sa Tokyo, Japan. Caceres family, ginatamya ka mo ni Igor Ilardo Caceres. Si Madam Yuni Ferrer Bilaong and family dira sa Barangay Fanocoy and family. Reynaldo Poderoso, Valencia Kenneth, Omar Mola, Sonso Nerfi, gapaurok-urok man, si Nini Olivia Hulagting, si Evelyn Solomon, ara siya sa Banago, galantaw sa aton. Grabino family, kag Chu family sa Barangay Tangob, Pangging Chu ang nagatamyaw. Sa Taguig, Manila, ra si Bonchoy Chonzono, mga taga Kasilana, ginatamyaw ilang, labi na ang pamilya Tanamal. Okay lang sa sila Manila da. Philip Laurente, may gabigid. Si Levi Balasa, may gabi. Sa kay Iniger Oribo, si Lasor. Resulta sa suli-suli. Kabog, Barangay Kabog da, pamilya Magalona, kag Borneso. Tamya kamo ni Jimela Magalona Borneso. Jose Pacifico, Norma Calisterio Bunda, kay classmate Jolinda Famoso, sang maaw, tamya ka mo ni Sally Auki Di Sosa. Asilim Valdez Pioho, mayong gabi. Mga taga-barangay, Gitorolilan, Valladolid, watching Middle East, Lebanon. Layo. Jocelyn Libo on Dispoho. Sa kay Jing Britannia and family. Sa kay Sandria Zichua, Rons Libon, Jocelyn Piansay, Juan Roberto Nanit Dilioso Sr. Ragi sila pa urok-urok sila pamati sa night patrol wa. Sa Bahrain, ginatay mga taga-barangay Araal. Halo ko sa coronavirus, sila ni Remas Samiliano. Sa mga KMC, Ilonggo Boys, Bahrain, Armel Jaga ang panamyaw. No? Sa kay Pari Stephen Oy, Kumari Angel Oy, Ihado Koichi, Toto Samuel Oy,
Mr. and Mrs. Lori O and family des Takuling, sa mga CGU, Car Accessories, Bacolod Boys, gapaurok-urok mano. Parite, penta, may gabi, gida. Gastil family, Handomon family, Agisan Mamaylan, from Jeril, Odelmo sang Barangay 3, Bacolod City. Salamat, gid. Sa kay Jelbien, ara siya kapaurok-urok ito, pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Sugar Colt, bawa si Sugar Colt ga paurok-urok pa. Sabi ko katulog na si Sugar Colt, ara pagali ka paurok-urok. Balik kita, pagbalik naton, report ni Action Jan Diaz, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay Sa anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato kapag pangalagad Kalong-Kalong Airport with Love ara pa si Ronilo Magbanwa nagamonitor kag si Toto Randy Laustica ara pa nagamonitor. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yan si Aksyon John Diaz sa balik nga report. Aksyon John, please come back. Isa naman rin kalalaki matapos madakpan sa bypass operation niya ginpatikayon. Tama kapulisan sa police station number 6 sining phone. Na naman sang Dalan Galo, area sang Purok Hilway, Barangay 22. Naman sa surat sang Bacolod. Ding nadakpan ang sumigang ginklar naman kay Wilfredo Palmer, 56 anyos. Dini mismo residente sang Purok Mapalaron, Barangay 22 surat naman sang Bacolod. Pero din kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe naman sa police station number 6 na nagkasasang bypass operation nga ining si Palmer ang nagdugay-dugay naman nga ginamonitor ato nga magkapolisa matapos laboran nga ning wala ginaman nakabaliga sa area sa Barangay 22 hindi sa ibang pangit nga malugar nga sakop sa police station number 6 na-recover din sa posisyon ka control sining nadakpan action area kang apat tanan ka mga plastic sa station suspected sa butanan ginamalubanta nagabalor 16,000 ka pesos cover pagidariman sa iya nga posisyon ka control ang isa rin ka transparent plastic canister. Again, ay isang collected 14 initanan ka mga plastic sachets ng suspected shabu. Isa ka improvised tutor, isa ka itom, isa ka cellphone. Nga kay Bonilla, amon yung ginagamit naman. Sinadakpan sa transaksyon kung illegal nga droga ang pagabalan. Ka 200 pesos nga proceeds nga ginapatihan. Baligya ako pinakuha niya sa pagbaligya sang illegal na droga. Ining si Palmer karon preso sa custodial facility ng police station number 6 kaya natala na pasakan siyang kaso ng paglapas sa lahi na nagadumili sa pagbaligya kag magupot sang illegal na droga. Balita gikan sa patrona taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrona sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan sa Pacific Report. There you have it. Agabuksan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program. Sa Miyerkules nga edisyon, magatakop ini tiparario pero balik ini buwas sa Webes, same time, same station. Ato sila nga mapatrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi sa aksyon na Roger Gutiv, aksyon na Stephen Presquito, Percival Villamor,
Nonoy de la Cruz. Of course, Aksyon John Diaz. Aksyon ninyo bugin ang ato sa nga Patrol 2 Piloto Crosswind Patrol. New Central Action Andy Pensor. Upod kay Aksyon Edin Aboso. Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago. Si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa ngalan sa mga Station Manager Aksyon na Magbanwa. Production Chief News Director Aksyon Rex sa Kantong. Ang yung lagad ng Kurman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Reynaldo Poderoso, may gabi. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.